Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. 11 ka mga balay na surong sa barangay Villamonte sa Bacolod. Super Typhoon nagapasulod sa Pilipinas. Sa San Carlos City, isa patay duwa pilason sa mabungguan sa truck ang duwa ka mga motorsiklo. Pagpanagtag sang back chip, wala sa may ginapili nga koloro sa politika, sunod sa coordinator. Kag sa good vibes, Israeli national nga na-stranded sa Bacolod, naglibot sa pita bread karon, may kaugalingon na nga restaurant. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, hindi man direkta nga apektado sa ginapaabot nga super typhoon ang Western Visayas, Regional Disaster Risk Reduction and Management Council nag-aabiso sa mga pumuluyo nga mag-aligmat sa scattered rain showers kag thunderstorms. Si Tropical Depression Gardo base sa 11 a.m. ang advisory, ang gina-forecast nga magpadulong generally north-northwestward o kung northwestward sa sulod sang amo nga forecast period samtang maga-interact ini sa super typhoon Hinamnor nga yara sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Ginapaabot nga mangin remnant low sini nga hapon o kung sa gabi si Baguio Gardo samtang maga-assimilate sa circulation si Hinamnor. Suno sa RDRRMC Chair Roberto Nunez, bisan wala sang direkta nga epekto ang ginapaabot nga super typhoon sa rehiyon, ang mga disaster teams dapat padayon nga mag-monitor labi na nga may mga lugar nga flood prone kag landslide prone. We're just monitoring the whole situation. Actually, it's in the northern part of Luzon. Medyo mabagal lang siya, mahina, pero so far wala naman masyadong concern. Region 6, yes. But the preparedness still there, even though wala. Meron kasing scattered rain showers and thunderstorm na mag-lead natin. So we have to also to prepare, no? Kasi mostly areas natin, landslide and flood-prone areas. Kahit konting ulan lang, yun na. Sa number 9, kada kilo sa cara beef nagmahal, pero kada kilo naman sa baboy, manok ag baka ang nagbarato. Sa monitoring sa Office of the Provincial Veterinarian as of August 30, 55 centavos ang average nga ginsaka sa presyo sa cara beef. Sunod sa kay Dr. Placida Limana, ang OIC sa Provincial Veterinary Office, ang saka sa presyo sa kada kilo sa cara beef ang tugas ng pagmahal man sa feeds. 296 pesos and 25 centavos ang average karon nga presyo sa cara beef. Nagbarato naman ang kada kilo sang manok, karne sang baka, baboy kag kanding, bangod may nagakaigo nga supply sa local market. Mosobra sa 4 pesos ang ginubo sa kada kilo sang baboy kag kanding. Parayon man ang monitoring sa DTI sa mga grocery stores sa Bacolod. May pila ka mga brands sang sardinas, noodles, condensed kag evaporated milk, bisan pahabon ang nagmahal. Pero sunod sa DTI, ang saka sa presyo sa sini nga mga balaklon, ang yara sa gihapon sa sulod sang suggested retail price. Sa number 8, mga punong barangay kag mga healthcare workers ang ginpaidalom sa orientation para mapabaskog ang kampanya kontra COVID-19 kag monkeypox. 21-day isolation period ang igapatuman para sa mga posible malatnan sang monkeypox. Hindi kasubong sa COVID-19 patient nga napaidalom na lang sa 10-day isolation sandig sa pagsulundan sang Department of Health. Sa orientation sang City Health Office upod sa mga punong barangay kag tiglawas sang Barangay Health Unit, ginpatpat man ang mga tikang sa pagpatuman sang testing, monitoring kag contact tracing agud mapabaskog ang kampanya batok sa monkeypox kasubong sang ginapatuman nga health protocol sa bahin sa kampanya kontra COVID-19. Sa baylo nga gamiton ang Midway Facility, ginsiling man ni Dr. Grace Tan, ang pamuno sang City Epidemiological Surveillance Unit nga karon ginahanda na sang syudad
ang natukod nga isolation facility sa evacuation center sa Barangay Vista Alegre para sa posible malatnan sang monkeypox. Sa pagsugod man sang Burr months, liwat nga ginahaylo sang pamunuan sang CHO ang mga kabarangayan sa istrikto nga pagatuman sang minimum health protocol, ilabi na ang pagsuksok sang face mask kag social distancing agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19 kag monkeypox. Sa number 7, sa Bago City, duha pilasod matapos matumba ang truck na may karga ng soft drinks sa Barangay Talok, kainasang aga. Duha ka mga persona ang nagkalapilasan matapos matumba ang ilang truck na may karga ng soft drinks kainasang aga sa highway sa Barangay Talok sa syudad sa Bago. Nagdilaptaman sa dalan ang mga botelya sa soft drinks. Sunod sa kay Lieutenant Colonel Joe Malong, hepe sa Bago PNP, nagka-mechanical failure ang truck gani na wadaan sa control ang driver kag natumba ang truck. Nagkalabuka sa dalan ang mga soft drinks nga iya sini nga karga. Ang duha ka mga pasahero ang nag-angkon sang minor injuries, suno sa kay Malong. Wala naman mapilasan ang driver. Sa number 6, human rights advocates ang magapasaka sang kaso batok sa katapos ng Philippine Army. Angot sa natukiban nga kapatahan sa ginasiling engkwentro nga natabo sa Canlaon City sa nagligad nga bulan kung sa diin 3 ang napatay. Kung ibase sa resulta sa ginpatigan nga fact-finding mission sang human rights advocates sa ginaalagar, engkwentro nga natabo sang Hulyo 26 sa Barangay Budlasan sa Canlaon City, may balasihan para magpasaka sila sang kaso batok sa Philippine Army. 3 ka persona ang napatay sa mga encounter, lakip ng isa ka nagabusong nga babayi. Sa statement sang grupo, mismo ang pamilya sa mga napatay amo ang nagpangayo sang bulig sa human rights advocates agul mausisa ang matuod nga kamatayon sa mga napatay nga ginaalagar sang army mga katapos sang New People's Army. Sa resulta sang investigasyon sang fact-finding team, ang 3 ka mga napatay ang hindi katapos sang NPA. Ang nagabuso nga si Christina Hakolbe ang isa ka teacher. Ang iya anak nga si Everly ang isa ka grade 11 student kag ila himata nga si Roldan Monter ang isa naman ka labahero. Wala man sa natabo nga engkwentro suno sa team kag wala sa mga armas ang biktima. Ginkawatan pa sila sang army suno sa grupo sang 43,000 pesos. Gani kaso nga multiple murder kag robbery amo ang plano nga ipasaka sang human rights group batok sa army, lakip na kay Brigadier General Inocencio Pasaporte nga commander sang 303rd Infantry Brigade. Bilang sabat, ginpahayag naman ni Pasaporte nga kinamatarong sang grupo ang magpasaka sang kaso apang sila panindugan nga lehitimo ang natabo nga operation kag may engkwentro nga natabo. May mga ebidensya man ang army suno kay Pasaporte kag wala sang kamatuoran ang ginapasibangod sang grupo nga pagpangawat sang kwarta sang mga soldado. Sa number 5, sa San Carlos City, duha pilasod, isa ang patay matapos mabungguan sa truck ang duha ka mga motorsiklo. Patay ang 24 anyos nga si Jodel Luxin, samtang pilasod naman ang iaangkas nga si Carlo Dinglasa matapos mabungguan sang payloaded truck ang ilang motorsiklo kahapon sa highway sa Barangay Rizal sa San Carlos City. Pilasod man ang isa ka driver sa motor nga si Renante Canupin nga nadala sa kag nabungguan man sa truck. Sa investigasyon sang PNP, nagapadulog sang among nga tion ng truck nga nagmalfunction ang oil hose main line sini. Gani iya nabungguan ang duha ka mga nagapataklad nga mga motorsiklo. Detained karon ang driver sang truck sa San Carlos PNP. Sa number 4, dalan padulong sa sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City ang nagagamay na gid bangod sang pag-ulan. Sa mga litrato nga kuha ni Johnny Bailocon Jr., makita nga naggamay na gid ang porsyon sang dalan nga pwede malapyan pakato sa sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Pati kuno tawo daw ginakulbaan na maglabay sa sininga parte sang dalan kung sa diin amat-amat nga nagakaab-ab kung magsigi ulan. May ginbutang lang ang mga kahoy para makatabok ang mga residente.
Pati ang mga nagamotor ang ginakulbaan naman sa pagtabok. Damlag paginsiling na sang City Disaster Risk Reduction Management Office ang Talisay nga hindi na pwede makalabay sa mga dalan ang mga four-wheel vehicle bangod delikado. Nag-commit man ang provincial government sa Negros Occidental nga magabulig sa pagkaayo sang dalan. Ginmando man damlag pa ni Mayor Nilizares ang pagkaayo sang dalan para hindi mahalitan ang pang-adlaw-adlaw nga hilikoton sang mga residente. Sa number 3, duha ka mga supermarket sa Bacolod City ang nagpatuman sa ilang commitment nga magbaligya sang washed kag refined sugar sa 70 pesos kada kilo. Sunod sa Department of Trade and Industry, Negros Occidental sa ilang monitoring sa August 26, ang SM Supermarket ang nagabaligya sang washed sugar sa 70 pesos ang kilo. Ang refined sugar naman nila depende sa brand, mayara sang 92 pesos ang kilo, kag 106 pesos ang kilo. Ang Pure Gold naman, may refined sugar nga tag 70 pesos kada kilo. Pero sa tiun sa monitoring, out of stock. Ang washed sugar sa Pure Gold 78 pesos, mayara naman sang 106 pesos ka refined sugar. Ang Robinson Supermarket nagabaligya sang tig 96 pesos kag 102 pesos nga refined sugar. Ang washed sugar naman nila 78 pesos and 25 centavos ang kilo. Patag ni Romel Amihan, ang Consumer Protection Head sang DTI sa probinsya. Ang SM kag Robinson Supermarket, Pure Gold kag SNR ang naghatag sa commitment sa presidente nga sila magabaligya sang washed kag refined sugar sa 70 pesos ang kilo. Hindi kasunod sa pagtimbuok sang presyo sa kalamay sa local markets. Ginsiling naman sa tagdumalahan sang Robinson sunod sa kay Amihan nga ang mga commitment nila para lamang sa mga supermarkets nila sa Manila kag wala na nakip sa mga probinsya. Hindi na amon, hindi na isa sa mga commodity nga ginamonitor sa DTI, kay under din sa may sa DA, Department of Agriculture. Pero last week, we did monitoring sa sugar. Ang 70 pesos na siya, may harabalan nga commitment ang apat ka establishments sa Office of the President kamahatag sa 70 pesos. Nag-monitor namon ang Robinson, ang SM Supermarket, at ang Pure Gold. Sa number 2, Backchip Coordinator nagklaro sa mga punong barangay nga wala sa ginapili nga kolor ang Benitez Administration angot sa health program sini. May masobra na sa 20,000 ka Bacolod City Comprehensive Health Program applications ang nabaton sa Benitez Administration, kag masobra na 6,000 ang na-validate suno kay Engineer May Kwai Kong, ang coordinator sang Backchip. Pero sa pagsinapol, wala na paiway sa pila ka mga punong barangay nga mamangkot kun nga wala na lang ginpaagi sa barangay ang pagpanagtag kag pagproseso sa mga backchip applications ng ila constituents. Ginklaro naman ni Kwai Kong nga wala sang pinilian ang Benitez Administration bahin sa pagpalabot sang benepisyo paagi sa backchip. Sunod sa iya, gintugyan nila sa Liga ng mga Barangay ang pag-distribute sa backchip forms kag may gintalana man nga help desk sa lobby sa Bacolod City Government Center. Mayara man sang online application, pinaagi naman sa Facebook page sang alkalde. It's just because nga barangay election is coming, so everyone's trying to do this and to do that. But as much as possible, the mayor is telling everyone that healthcare has no color. So that's why naging open din siya sa tanan-tanan. Even pag medical mission, gigaan din priorities ang mga kapitanes ng Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Onse tanan ka mga balay ang nasunog sa Barangay Villamonte sa Bacolod City kay nasag aga. Duha ka mga residente nagkalapilasan sa sunog. May report si Nico Delfin. Sa video nga kuha sa Bureau of Fire Protection, layo pa makita na ang madamol nga itom nga aso gikan sa Purok Amor sa Barangay Villamonte kay inasang aga. Pag-abot sa area, nagadaba-daba na ang kalayo sa mga pamalay nga ginaatubang sa mga bumbero. Naga-inikit-ikit ang mga pamalay nga ihimo sa mga bagay nga madasig masunog, gani madasig man nga naglapta ang kalayo. Ang mga residente mansig luwas ng ila pagkabutang kag mga hinuptanan palayo sa kalayo.
Suno kay Edwin de la Cruz, nakibot na lang siya sang nangayo sang bulig ang isa sa mga nag-aarkila sang kwarto sa iya balay. Hindi man siya kabalo kung anong ginhalinan sang sunog nga nagsugod sa second floor sa iya puloyan. Baw. Oo. Sa dalo may sa kwarto. Kasigla na. Pagsigla, paano tubig ang basihan, hindi magala. Ano nakadako sang kalayo? Bako na Pagkita mo sang kadako sang kalayo, anong nagsulod sa pensar mo? Magwa ko kay way na ko yan sa. Dako-dako na gid. Ang aso kalay. Dugay. Anom tanan ka mga persona ang ginatipan sa mga medical volunteers duwa diri sa ila nagkalapilasan sa sunog. Hindi pa man mahambal sang Bacolod City Bureau of Fire Protection kung anong ginhalinan sang sunog nga nagtupok sa 11 tanan ka mga puluyan. Si punong barangay Romel Flores nagpasalig sing insegida nga ayuda sa mga pamilya nga nahalitan sang sunog. Magatala na man ang barangay sang evacuation center para sa nadulaan sang puluyan. Yes, actually gintas na ng atong puro presidente rin, si Maria Pe, na iisipon no kag i-validate kung sino ang apektado ng pamilya para makatag ita sang immediate na relief assistance sa ila kag kung kinahanglan nila kag maghinyo sila sa temporary shelter i-cater. Salamat kay 11 man tanan ka mga pamilya ang nawadaan sang puluyan. Ginabulubanta kapin sa 1 milyon ka pesos ang halit sa propiedad nga tuga sang sunog. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, Israeli national nga na-stranded sa Bacolod bangod sang pandemic, naglibot sang pita bread, karon may kaugalingon na siya nga restaurant. Iya man gin-share ang iya nga secret recipe. Yaring report ni Romeo Subago. Nadumduman niyo pa si Shmuel Haimovich, ang Israeli national nga makita naton sa dalanon sa Bacolod nga nagalibod sang pita bread. Halin sa pagsulay sa init kag ulan sa higad sang dalan, karon may kaugalingon na siya nga restaurant sa Lasal Avenue pakadto sa may Eroreco. May business partner siya nga Pinoy kag nakasupot naman si Shmuel sang kwarta gikan sa pagbaligya sa dalan. Gani napatukod na ang Tita Peter Restaurant. Istorya ni Shmuel, anad na siya sa kainit sa ilang lugar kag bilang isa ka mechanical engineer, anad man siya sa field work. Look, I'm coming from my country. I'm coming from Israel. The summer is not less hot than here. We got also very hot summer, and all my life I'm an engineer. I work on site, outside all the time. So the heat is not problem. Now I'm spoiled in air condition. Sa sunod siyang duha ka tuig, wala man siyang kapoy sa pagtanyag sang ila pita bread kay ginbaton man kuno sa mga taga Bacolod ang iya nga produkto. Sa ila balay lang siya sadto nagatanyag sang iban pang authentic Mediterranean food. Karon sarang na ini mo order sa iya nga restaurant. So we decide to go maybe expand and make a real restaurant. And touch wood, it's going nice. We got cooperation and love of the Bacolod people that coming here to eat, and they are happy with our food. Sa una nga semana sa ila operation, naging maayo makuno ang dalagan sa negosyo. Nakita na nila ang mga dapat nga i-improve. May mga nagabalik-balik na gani nga mga customer. Nakatila ko na din before sa iya. Last time, nagbalik na ko galing second time ko. Second mo na din. Nanamiyan ka sa pagkaano niya. Very affordable man. Bisan may mga tinawo na siya, nagapangamot gid siya sa gihapon sa pagpreparar sa pagkaon. Para kay Shmuel, ang secret recipe sa iya nga pagkaon amo ang ginabalik-balikan sa mga customer. Authentic food, of course, each one got his touch. And my main ingredient, and I got a secret main ingredient, is my heart inside the food. Oh, that's nice. Magluwas sa taga Bacolod ang iyang misis, naanda niya naman nga mag-istar sa Bacolod. Wala na siya makapauli pa sa Israel. Nakakita naman siya sa mga abyan diri, kag para sa iya, forever na siya nga magatinir sa Bacolod City. Barb, sa mga taga Bacolod, nakita na rin siya sa Eroreco, sa Lacson, dili sa Bebilla Angela. Pinaka mga lugar, ginalibudan niya na sa pita bread niya. Grabe Ming, no? May nakita, kag na-capture gid siya nga market sa Bacolod City. Kalabanan sila Barb mga OFW sa Middle East. Kag sino maghuna-una, Ming, no nga ang pandemic, amo nang naging epekto sa iya. Nakastart sa iyang restaurant. Kagabi ato mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat bala sa eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares.
Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subado, mayong hapon.